Iloilo City Government sa pampangunas ng SOCMED team nagpatigayon sang digital marketing workshop sa nagkalailain nga department sang Iloilo City Hall. Sa tinutuyo nga mapasangkad pa mga impormasyon toy sa mga proyekto, programa kag hinimuan sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo, nagpatigayon sang workshop ang media team sang Iloilo City Government kaupod ang Dame Digital para sa nagkalailain nga taratapaan nga mayara sang social media pages. Ginhiwat ang workshop sa third floor sang Jubilee Hall kag gintambungan sang kapin 60 ka mga individual nga nagatiglawas sa mga government offices. Gintudloan ang mga ini paano makahatag sang mapuslanon nga impormasyon sa publiko gamit ang social media platforms kag paano mangin epektibo ang komunikasyon. Magluwas diri, gintudloan man sila kung ano ang mahimo ang mangin content o kung nagakabagay nga impormasyon para sa publiko. Isa sa mga nagtambong amo si Davy sang beautification program. Nagakalipay siya bangon sang bag-o ang hibalo nga mahimo niya magamit sa social media. Una, pasalamat din ako. Kami ngay nakaka-come up sila sa workshop ngay ni actually limited pa lang gid ang nabalaan namon. So subong ari kami di nakatuon kami sin damo gid ato namon subong adlaw sa sini nga workshop. Importante ang social media bilang makabago nga pamaagi sang komunikasyon. Sa social media, galiyon nga mapalaptang husto nga impormasyon ilabi na sa mga pamuluyo sang barangay. Sa social media man, mahimo ipahibalo sa publiko nga may ginaobra ang lokal nga panguluhan ilabi na sa mga proyekto kag programa sa nagkalain-lain nga sektor. Sa pagtukod sa FB page na namon, the main gid nga purpose is to let the public know nga sa beautification hinga obra kami. Sa beautification may ginaobra kami nga kapanami sa aton nga syudad. So dira naton mabalaan nga ang Iloilo City government nga paagi kay mayor, paagi sa beautification nga ginapagwapa, ginapatahom, kagaobra gid ang city government labi na gid si mayor paagi sa beautification program, pagpaagi sa public auton nga Facebook page. Hiwato na ikaduwa nga hugnat sang social media and digital training para sa mga taga Iloilo City Hall sa masunod nga Huwebes, Oktubre 6. Tudloan naman ang mga social media admins kung paano magplano kag bangin epektibo sa patag sang moderno nga komunikasyon. Kevin Patrick Kisipe para sa Level Up Patrol.